Aksyon! Action na Philippine Standard Time, la 7:06. Ang oras ginadulong sa inyo ang Scant Marketing. Taghi mo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na Philippine Standard Time, la 7:08 na. Mayang gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. I-check nato lakat sang panahon maka-aksyon o galing sa ni Matinon medyo alang-alang pangaton sa nga Provincial Disaster Management Program Division. Pero kita halong gid lamang sa mga utod naton nga puyo ya sa higad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action na Philippine Standard Time, la 7:09 na. Nasa ni Materian before kita formally mag-umpisa sa aton sa nga pagpangalagad ang aton sa gihapon nga pagpangayo sang ubay sa mahal nga Ginoo nga dapat bantayan kita sa matag adlaw nga tanan. Ilabi na gid nga dula onya ining padayon nga paglaslas sa aton subong sining COVID-19. Bantayan ang mga frontliners, ayuhon ang mga nagpositive around the globe mga kaaksyon kag kung pwede lang makabalik kita sa normal mga kaaksyon. Subong adlaw yari na kita sa Sabado, no? Ari na kita sa na Biyernes rather, katapusan nga adlaw o kon pizza sa bulan sang Hulyo 31, 2020. Buwas mga kaaksyon, mag-aumpisa na kita sa bulan sang Agosto. Amoning bulan nya kon normal ang aton sining nga senaryo ginakabig dila ining tigkiliwi. Kon magambal kita tigkiliwi inang puraot gilbalasang sitwasyon bangod ara kita sa tunga-tunga sa din ang mga harvest diri medyo medyo alanganin ang maton sining mga katubuhan kag iban pa kag basta daw puraot gid sa normal nga sitwasyon. Bangod nga ti ari kita sa ginatawag naton krisis sining COVID-19, umpisa sa tong bulan sang Marso ya tigkiriwi na kita. Ang ibang ginaisubong gro naghililiwi ng sitwasyon nila kay wala ubra, wala trabaho, wala sang dako nga income, gutom gid ang sitwasyon. Action Firing Line. That's why nga umpisa buwas, hindi naton ma-feel ang ginatawag naton nga tigkiriwi nga bulan sang Agosto. Kay suliton ta halin sa bulan sang Marso nga nag-umpisa ang lockdown, ECQ, GCQ, MGCQ, tigkiriwi na ang aton sitwasyon. Sige lang, paningkamot lang, Juan de la Cruz, para at least aral taga pa nagatindog despite of these challenges sa aton sining kabuhi diring sa kalibutan mga kaaksyon. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards, ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamoto kay makamonitor man makabasa pa. Sa may mga Twitter account ay follow lang Aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero
0938-225-5017. Sa mga viewers naton, bisita lang ka mo dira sa comment section. Ibili ng inyo sininga minsay kaya kung bahala sila karon dugay-dugay. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tub las 9 ang tak na sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano bala mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sa mga pagtamod karon nga gabi. Mga balita nga nagalinag gumba sa aton sini nga pagpangalagan. Buwas nga adlaw, balantayan ang pag-umpisa. Sining no travel if no barrier. Why ka barrier sa motorsiklo mo? Hindi ka ka-travel mga kaksyon, ilabi na gid ko may angkas ikaw. Balantayan ni Buwas kay inanabatian ta naman ang report sang patrol with Action Eden Aboso nga ang Highway Patrol Group magapanakop umpisa Buwas. Ang Bacolod Traffic Authority Office sa Bacolod magpanakop man Buwas sang wala sang barrier. Kompletohon tani detalye karon no kung anong pilang fine sini, anong sitwasyon sang dakpanay, ang imo blang motorsiklo i-impound bala ini. Ina karon isa-isahon naton sa pagpangalagad. Buwas man nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod lang buwas man nga adlaw magaumpisa ang Task Force Disiplina sa syudad sa Bacolod. Pamangkot pila ini kasimana. Ang Task Force Disiplina manakop sila buwas ang wala nagasuksok sang face mask, wala nagapractice iya sang social and physical distancing. May fine nga 200 pesos madakpan ka kon Bacolod non, 300 kon outside Bacolod ka. Ang pamangkot, tub-tub sano ini nga pagsulundan. Aksyon Firing Line. Base, balalabay malang ini kangay sa mga anti-jaywalking ordinance. Ang panakop bala sa mga no smoking ordinance. Profiling ko lang action el rey seryoso ni kay nga aman health protocol ang inaistoryahan ta diri against COVID-19. Samtang sa iban nga balita maka-aksyon diri sa lokal, tatlo iya ka mga kababainhano ang nagkaladakpan didto sa Banwa sang Calatrava. Ginatudlo ini sila nga mga miyembro sang New People's Army. Mga lecturer kuno sila nagapang-lecture sa mga kabataan or mga supporters nila dira sa may sitio Victory, no? Medyo kuan ini Banwa kon barangay Mina Pasok, Banwa sang Calatrava mga kaksyon. Bukid nga porsyon ini sang Calatrava baka dalagko sa mga armas lutang may manakuha diri nga laba nga armas lutang kag may mga hand grenade pa di sila nga nakuha sa ila mga kaksyon, no? Sang kahapon sang hapon. Isa-isahon ko ni karon mga kababainhan ini ha. Wais laga panugid sang gusto nila nga ngalan. That's why ang pulis mismo subong nga palibog man kung sa sinogid ini sila. Ang iban nga balita lokal mga kaaksyon, atensyon, Don Salvador Benedicto. According sa inyo dira nga hepe, Sabado kag Domingo, mas hugton pagid ang checkpoint sa mga riders, bikers. Ang bikers giro, kilang riders gino. Ini mga motorsiklo nga nagasaka da nga open pipe, overspeeding sila, wala lisensya, wala restro, kag iban pa. Lakip man sa nga hugton niti mga salakyan man nga biyahe nga way sang health protocol man ginasunod. Pero ang concern diri nga perti man yung mga motorsiklo gino. May nag-comment na sa Facebook sa Action Radio. Ang balyati sinon na lang kuno mabakal sa mga baligya sa Don Salvador kung hugton ang checkpoint. Arig tuman ka idiot klase una sang tao, no? Ang ini nga komentar akon paglantaw idiot ganiyan na blang mango gibla kasi komentar. Meaning nga saka kada imo galayaw ay kapapilis motorsiklo mo. Karon kay hugtonan di ka nakapamakal to kay di ka nakasaka kay way kay mo papilis kundi mango ka. Action Firing Line. Nga ikaw lang manog bakal haw. Sa pagkadamo galabay da. Ini nga mga tao nga nagakomentar da, meaning kulang na mga documents nila. So, saludo kita sa Don Salvador PNP. Pero wais layag panakop ganito tali mo. Ginatagaan pa kamo sang consideration nga mag-U-turn balik pa Bacolod kung wala kamo sang papilis kag i-secure ina kag kung malubag nyo na mapilitan sila nga pangdakpon gid kamo. Amo ni kabuot da si Police Lieutenant
Ignacio Javier, ang hepe sang Don Salvador Benedicto. Boss, kada Sabado kag Domingo naga-checkpoint ni sila pero mas hugton pagid. Kinagligad tong adlaw si Mayor Marcelin de la Cruz nagpalayag nga base ipatuman niya ang travel ban dira kag ang kwan, ang ECQ ipatuman niya kung padayon ang wala pagsunod sang social physical distancing dira, face mask kag ang pagpalayag sa mga motorsiklo nga daw mga tag-iyas tunga sa dalan. Action firing line. In fairness lang sa mga nagamotor da nga nagasunod gidya sang pagsulundan sa dalan. Pero mostly do mga huros-huros na sila mo. Action firing line. Dili ka kadalahig pada ang iban nga mabuot. Kung sino man ang mga grupo sa mga riders diri sa Negros Occidental ka Bacolod, pakidisiplina sa mga tawo yung ibanda nga kulang sang ihibalo sang rules and regulations sa dalanon. Action firing line. Ang iban nga balita maka-action mo sa Diaho, gasikat gidya si Kapitan Noli Villarosa mo. Kaya tong donation nga nagsigabong balita diri sa ato nagligad si Mana, donation box tubla. Tigin kasuhan gid siya. Ginkasuhan gid siya. Kagahambal ni Villarosa sadto sa interview naton para tuya sa mga nangayo patay. Nagdungan gid biya 4 patay to 6. Sang nagpanagtag ang second wave sang SAP dira sa may Tangob. Di nagbutang sa iya sa donation box pero hindi tiya personally iya kundi nag-ayo ang mga pamilya sa mga namatyan nga pigado nga kung pwede makaayo bulig sa ila. Tinalitratuhan gid gatudlo gid si Villarosa sa donation box. Nag-viral sa social media, ginpaimbestigahan ti may bigro may nakitaan nga probable cause diri ang CIDG ginkasuhan gid. Action firing line. May barangay 11 amo ning tutukan ta karon kay patagaan ta man ni tsansang kapitan dira nga makasabat man ginkasuhan man subong adlaw ang kapitan. Ang lain diri kay nalakip sa kaso ang DSSD head nga si Madam Pasita Tero. Action firing line. Sadya gini kay nga may 40 ka mga pumuloyo sang barangay 11 maka-aksyon nga nagpadala sulat kuno sa opisina sa DSSD nga i-check kung kwalipikado gid ba ni mga tawo ni nga nakaangkon sang SAP sa barangay 11 tiway gurong sa Paclao. Action firing line. Gindala sa kaso lantawon ta ni Abe kung ano ini mo first time ini mo nga nadalahig si Tero sining nasambit yang case mga kaksyon. Action Brian Morden. Action firing line. Balikan ko na karon mga dalag ko nga balita sa lokal. Action firing line. Ang patrol karon na yoon manaton sining parte sa barrier blama si may makaistorya kita nga mga motorsiklo dis Bacolod di kung ano reaksyon nila. Sige, no? Kag Negros Occidental. Sige, ang mga balita iya sa national mga kaksyon ang si Senador Pangilinan kag iban pa nga mga senador dumduman nyo gabi report Action Daily Salazar sa newsroom naton diri. Ang pag-shock sa publiko nga ang naka-recover kahapon sining COVID-19 nagdangat iya sa 38,075 ka individual. Tiyambal diri ni Senador Francis Pangilinan, siya niya gipang doktoran nyo na da. May mga doktor nagipang doktoran nyo ng numero. Ano ni man, may magic de. Tisaro diri sa DOH, ginatawag ini nga Enhanced Data Reconciliation Effort sa mga LGUs. That's why nga nagdamo, nga naglabot sa 38,075. Pagkilibot man tuod, no? Kay mostly ang mga nag-recover kada adlaw. Ara lang sa mga kwan mo. Ara lang sa mga 2,000, 3,000. Subong adlaw naka-recover gani action an. Ara lang nga isa 165 lang ganiyo. Action firing line. Na 165 today ang naka-recover. So gusto ni Pangilinan nga i-check inibe kung ano gid bla sining seguridad ta sini. Ano ang klaro diri. Tindi ta man nagrumabasol taga DOH kiti amo man tuod ang figures na uyatan nila mo. Action firing line. Kakilibot lang gali pero lipay kita. Kiti 38,000 naka-recover blaya. Si Senador Gona naman niya nagapanikasogid. Kung sa si Senador Bonggoda niya sakay sa Agos manimo. Kay una, ang Bali Presidente Rodrigo Duterte, siya once umabot na gani aksyonan ang vaccine, unahon ginato niya ang poorest of the poor. Mga pigado gid, no? Nga tagaan vaccine. Galing kay mostly subong ang naga-positive ang ranon man. Action firing line. So libre. Libre dapat sa mga pigado.
Sakay man na yun si Senador Go eh. Ambalya, oo, tsok to na. Tagaan, ginasla na yun niya. Siya pro unahon taman ng mga frontliners, no? Mga vulnerable plus ring COVID-19, no? Vaccine kiti mga pigado, tanan-tanan, unahan. Labi na gina mga officials nga nagatrabaho, unahon sa bakuna. Ayos, Bisan sinulang importante may bakuna. Ang pamangkot kung saan pero ang China daw goods na to ko, no? Action firing line. Ang number subong makaksyon sang mga nagpositive na sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas, yara na sa 93,354. Ginsakop na ni sa lista sang DOH mga kaksyon na ama naka-recover kagang active pa. Kaya naka-recover diri ara sa 65,178 na. So i-minus nyo na dira ang active sa 93,354. So kuwara lang sa mga 20,000, 22,000 more or less ang active subong sining COVID-19. Ang nagkalamatay o galing nagdangat na sa 2,023 mga kaksyon. May bag-o today nga 40 gid ang nagkalamatay. Ang nagpositive galit today nga nagdugang 4,063. So nagasaka ang numero sang nagpositive pero suliton tang iban diri naka-recover na ni sila kag nakapauli na sa tagsa-tagsa nila ka mga puloy-an mga kaksyon. Action firing line. Amo na ang maayong balita para sa aton taran-taran kay ti ang Pinoy nagapakigbato sining nasambit iya nga virus nga ti kadelikado sini sa iya, no? Labi na gid kon ang imo sini nga lawas dara may nag-exister na nga balatian so ti halalungan ining si COVID-19 mga kaksyon. That's why ini mga tigulang nga may mga edad na nga may nag-exister nga balatian why sila ginapagwa kay kadelikado, no? Kadelikado gid. Ang nagkalamatay sa bugos nga kalibutan mga kaksyon diri na lang kita as of today may ara na sang 677,465 ang nagkalamatay na mga kaksyon. Action firing line. Damo na, no? So, buwas nga adlaw, Agosto 1, may mga changes sa mga modification sa aton sining ginatawag nga status halin sa ECQ to GCQ from MGCQ to GCQ. May mga changes, may mga pagbago. May pila ka lugar nga ginpalayag sang Malacañang kag IATF nga magapabilin sila sa General Community Quarantine. Ang ini nga mga lugar among Bulacan, Batangas, Cavite, mga kaksyon, Laguna, Rizal, ang Cebu of course, Lapu-Lapu, Mandawi, kag Zamboanga. Ini sila bagapabilin sa GCQ ang status nila buwas nga adlaw Agosto 1, tubtob Agosto 15. Meaning wala madala diri, wala sang Western Visayas nga province diri ang nadala. So ang Negros Occidental, why naman lang to ganit gahulat si Governor Jose Eugenio Lacson, no? Try na ton si Vice Mayor, no? Why naman to ganit gahulat si Governor Jose Eugenio Lacson sa IATF National. Kahapon pala nagpirma na siya sang executive order nga nagapalawig sang MGCQ sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Dali lang gid, balik ko isa lang ni. Diin ang makini, Joy dishwashing liquid o ordinaryo nga paste. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. La City 26 Action Radio Philippine Standard Time sa nambal ko na may mga lugar na ginpalayag sang IATF National
nga magapabilin sa GCQ ang status ng ilang sining nga umpisa buwas nga daw. Now, diri sa Bacolod, i-check naton tonight. We have on the line the good Vice Mayor of Bacolod, the chairman sang IATF, Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, maayong gabi dira sa imo. Maayong gabi, Action Boy. Maayong gabi. Aha, salamat gid sa time, Vice. Mangonsiho lang kami. Starting karon tungang gabi, kumusta ang syudad sa Bacolod kang Negros Occidental MGCQ, no? So kita diri, Vice, may changes kita or magapabilin sa MGCQ kita, Vice? Well, si Mayor Ping siguro karon mapagwa sang iya executive order. Aha. Unanong aton mga pagbag-o, mga pagsulundan, sa sigat sa Bacolod under sa MGCQ. Aha. Pero away man te amo na nambal ko kay naway man ta madala di sa ginpalayag sang IATF nga EGCQ ang syudad sa Bacolod, so meaning posible, no, magapabilin kita sa MGCQ kag sa estado naton diri do hindi gid man alarming gyapon, Vice, ang sitwasyon ta. Well, may pagbag-o guro, Action Boy. Aha. But hindi ko ka-speculate. Kahit ang ginpreparahan na namon kagabi ni Mayor, Aha. ang ECQ kang GCQ yan. Okay. Tungkol na nagasaka ang cases sa Action Drive Aha. and damo sang salawayon, may mga pagpagko kita na makadugang pabaskog o kung makadugang pag-minimize ang pagsaka sang virus. Damo kita sang kauturan sa lawayon sa ginagalibot kami. Yes. Dumudamo gid. Uy. Wala nga social distancing o kung distansya tala. Purti gid no. Wala man nagamas. Kung may mask man, ara sa babaya, ara sa limogya. Uy. So, hindi nga mga bagay, simple lang. Aha. Pero, tao lang, kapati. Kaya muna silang contributor sa pag-lapta. Eh, kung may kamuga, may taga-distansya, di pag natol sa isa, ba't manay tayo? Correct gina ya. So, may mga maskin ara kita sa MCC, yung Action Drive, may mga pagpag-uguro, but sila, puntan lang si Mayor, sa pag-announce. Aha. Yung mga pagpag-o, na makapulit, para manisapot tananan. I see. Suliton talang, Vice, bisan magapabilin kita sa MGCQ, pero may mga pagbag-o dira nga mga pagsulundan or pulisa abi nga ibutang dira sa executive order sa alcalde, Vice. Damo sina. Correct. Kaya tagaan taligwang aton pumuluyo, pasaway man, siyang butangan ka dito tayo nga pag-stricto. Okay. Ang ining stricto, Vice, pwede ito mapalayag subong initially? Yung say, wala ka na lang yung mayor karon. Sa EO na lagi kita. Pag uno mo kay na nga, pag uno mo kay na nga ECQ, GCQ ang ginmitingan nyo, ang balasang chat na yun sa either of the two Action Bray, lingkoy kukbalo. Si Vice mismo, hindi pa magkabal. MGCQ na kita Japon. Pero may tutay nga changes. Aha. Medyo hugot-hugot lang. Pagka ang hugton pa niya, para hindi ka mag-GCQ. Yes, correct na. Para hindi ka mag-GCQ. Aha. Maybe guro ini. Kung mag-GCQ, kasi bulubudlay ka na. Kasi pulo sapnot na sa atin pumuluyo. Sapnot, gid? Kung mag-GCQ, kita Action Bray, sapnot man mo. Yes. Damo negosyo nga hindi ka operate. But, MGCQ ta, pero may tutay ka nga ligwato na. Yes. Maybe guro na talopang da naton nga ang laksiti sa mga utod naton do gahari subong bangod gid do ka-relax bi abis ang gobyerno ta under MGCQ. Amo na gurong ginapinsar gid nila. Pumuluyo ka. Ang pumuluyo ka nag-relax man. Yes. So nagbalik sa old ways. Kaya mo na nagkakasik yan sa pagkalapta. Aha. Amo na nga daw una pa ni sila reklamo pero sila man yung una nga sa lawayon, no? Kaulugtasan kasi mga tao.
Ito yung nadinado pala Ah. Bray, 177. Tamo, Aha. dugangan na sa 207. Ah. May ara to report niya 65 ka OFW mo dito. Grabe, no? 200 pila na. Mhm. Dapat may ara sa ligaton nga yutay nga sakripisyo. Yes. Ako paborgi ko da sa suro sakripisyo kay tinag-sacrifice kita gani for almost 2 months gani. Subo nga mo na ni sitwasyon ta may bigro batunon tani nga suro sakripisyo para lang nga ma-contain tani liwat si COVID-19 virus, ano? Yes, for tomorrow, action Bray, masukot kami pang kakopya. Nan. Amo na ni. Kung magpangmulta. Mhm. Siyang nagapasaway, kasi Aha. nag-ibot na kina, Mhm. nagatag pa kita ligwa mo, nagatag pa ta warning. Yes. Mhm. Tomorrow, pasensya na ita. Para Aha. pa ni sa ato, tanan. Aha. Was vice iklarohon tanan ni why na niya first offense, second offense automatically pag dako pagkakita si mga nag-kwan ka, naglubag ka sa aton sini nga ordinance or ano bi nga pagsulundan dako rekta ni vice. Yes, even tomorrow is Saturday. Yes. Pinadayaw ko nga aton mga kuano sa Linggo ang kapulisan nato. Mhm. Duwa ka team ni tomorrow, no? Mhm. Kanday akida, duwa ka team ning malibot sa Bacolod, amo lang sila. Mhm. Pang eduka ang term ko siya, hindi man ako pa. Aha. Mang edukar kag mang disiplina sa aton sa lawayon ng mga pumulod. So meaning was may siren ini sila or megaphone man lang nga, oy! Madaw mo sa mi singgit-singgit anay abi vice, no? Pero at least may diya mga utod ta. Wala na Dik, kaya ano ni? malakyot na siya. Manakop na lang rekta ni. Bauti ka nami. Busos ka nami. Kada mo gid man tod kita tang wala sa face mask mo prangka gid ang istorya. Mhm. Pwerte kun kuan mga akik ko di mga akik action bike is ay may kapon ko mo ginambal ko lang ko way kagamaso makatlaw lang. Ay. Ano ni sila? Balon mo nga kamo way kamo ka social distancing. Mhm. Kasi wala sa kay chinti ko ang social distancing. So meaning why nagidya respeto ni sila sa mga pagpangsaway sa mga public official maginamo sini magamuna. Way kadlok Way ang kadlok. term. Mhm. Way kadlok malatnan di ka way way magkaso nga dapat di sila makadlok sa amon eh. Mhm. Way madlok malatnan amon lang pero kung malatnan mahibi kat mga yung tabang sa gobyerno. Amo gid, sakto gid na gobyernong basulon. Iti, amo na ang natabo sila. Pero vice iulayhon ko lang atong sulat nga ginpadala ni naton dito sa Malacañang so far why pag ito sang feedback. Ito ang element Atong ginmitingan nyo ginayo sa mga private doctors naton. wala tuking grant ang ila request ni Kitin. Disipyo ta gani. Aha. We are, I think we are expecting na pinakanubo to sa aton GCQ eh. Mhm. Yes, sakto na. Patganti kung lang taon mo, wala na siyang GCQ nga nabilin gani, di ba? Mhm. Yes. Mhm. Oo, so na-retain ta Mhm. ang GCQ nga status, but it doesn't follow Mhm. na okay ta. So muna ang desisyon na may mga jutay nga pagbago Aha. May jutay nga pag-ugot Mhm. So balabantayan para nga tani. hindi siya maggamo Aha. So balabantayan tani buwas apisar nga may pagbag-o sa mga MGCQ pero dapat din ita magsupak pa vice ang imo panugyan sa Bacolod non subong nga gabi kag bisan pa sa bilog nga Negros Occidental nga naga-monitor kiti fight niya sang tanan nga di na Bacolod non kundi bilog nga katawhan vice. Go ahead vice. Yes, ini nga away nga krisis siya aktor ni tanan. Ang kabuhi naton tanan na sandig niya sa aktor man tanan. So ang hindi niya magkooperar, ang salawayon, ikon ka na sila, idukahon. I-penalize na sila na mag-upot at mag-follow sa mga pagsulundan na papanaog sa aton gobyerno. Mhm. So, kapay paliwat, suliton ka, sundon ka ang aton mga health protocols, Mhm. ang pag-usar sang mask na hindi butang sa liog sa baba, ilog cover ang ilong mo ka baba. Mhm. Kagpatistansya sa tupad ka, Mhm.
ang pinakanubo isa ka metro, Mhm. mga 96% na kuno action bay nga Yes. hindi ka malatnan. Mhm. Mhm. So, kabay na intindihan ang sang aton tagpalamate, Mhm. kabay nga sulit-suliton kami, himuon ka na nga part o kung way of life ta bla. Yes, yes. Adlaw-adlaw, amo na nga rin kasulod spinsar ta. Kumbaga do routine ta na lang gid niya. Kay makuan kami, matap na kami, Mhm. kung sigurado ta nga hindi ta malatnan. Yes. Hindi magastuhan pamilya ta, Mhm. hindi magastuhan gobyerno ta. Yes, Vice iulayhon ko na lang ni. Kada mo sa naga-chat diri sa amon, section ana kabaton man, nagapamangkot nga on Monday, gina-require kita nga magamit sang surgical mask na gidya, hindi ning ang cloth ni bala, ining clothing blang or ining tela lang. Well, i-post ko sa Facebook ko dugay-dugay, Aha. gina-encourage lang yung tao na mag-usama sa N95 Mhm. na mask Okay. and face shield. Mhm. Kaya kung amo na nga mask ng klase sa ron mo, Mhm. pag may face shield ka, Na utod si Vice balikan tabi. Action Firing Line. Panibago nga burden ninyo. Kaya nga aman, hindi ka na kagamit action an, no? Sining mga ari action si Vice balikan ta Vice na utod kita sa Oregon. yes, so amo ang gina-encourage Mhm. na usaron. Pero wala yaman do, ay hindi ka kausar siyang aton nga disposable nga face mask, Mhm. kag ang cloth o kon reusable. Yes, yes. Mhm. Oo, kung kamahal sa isang N95. Gani, Pero oh. kung ang shield yung black, face shield, Aha. puro barato ni action bike kag isa man lang mo lang sa mask na kinaapoy ta. Mhm. Ang face shield ako gini mga bulik ya. Yes, amo ning Kaya ang maasa-mata mo ma-cover mo. Mhm. Okay. Daw mo ning daw Vice sa motorsiklong type niya Vice. Correct, oo. Ang type niya, ha. Pero Ipo fake news ina wala siyang kamaturan mhm. na by Monday hindi na ta kausar sa cloth na face mask Mhm. kag ginaobligar ginambing nga mag-face shield, Aha. wala pa action break. Yes. Ginakuan lang, ginahinglo lang ang pumuluyo. Aha, amo nang klaro kay ang iban na papatin lang sa basi why na tayo bakal sa napilakadlaw kay ti medyo disposable ng ibanda mo ang surgical mask ginaw tapos mo usar 8 hours lang. Nakapaton man ko di man puro ka medyo sa sunod. At least tonight na klaro nga amo nagali gidyang senaryo. Sige, Vice, salamat sa mga time. Good evening. Mabuhay ka, Vice. Yes, thank you, good action guy. God bless. Action Brian Borden. Action Firing Line. Vice Mayor Elsen Familiaran at the same time, amo ang chairman sa Interagency Task Force diri sa Bacolod. Unang appoint action ang mga kaaksyon. Ang Bacolod was expect taron ta tonight, middle of the night tonight mga kaaksyon. MGCQ kita gyapon, no? Pero hulaton tagid ang EO ha, hindi pa ni final. Pero sa idalom sang MGCQ sa Bacolod, may mga pagbag-o sa mga pulisa. Medyo huluhugton pagid huluhugton pagid kay iban subong daw ga pawarat na lang, no? Daw way lang sa way lang sa ila. Pero kung mag-positive gani ang kilala nila or sila mismo ang gobyerno basulon, do hindi gito matigayo ng ayo sa mga pribado nga mga doktor nga ECQ ang syudad sa Bacolod. So manabalantayan buwas isa sa mga hugot nga ipatuman buwas sa nambal kuna kina. Amo ni ang pagpatuman sang task force disiplina nan nga maglibot ini sila kag magpanakop gid sang social physical distancing dira face mask kun waay kag ano pa iban nga mga pagbago. Bantayan diri gyapon sa Action Radio for at least tonight may ideya kabo nga MGCQ may mga changes lang. Sa naga-text kag chat tawag diri samon, ini may connection sa nagalagaw ng information by Monday kuno nga dapat ginaobligar ang tao nga magamit gidya sang surgical mask on N95 nga mask mga kaksyon kag hindi pwedeng mga cloth na ini mga tela lang nga ginahimo sa aton diri lang. Ginklaro ni Vice Mayor Elsen Familiaran suliton tani para at least may ideya kamo. Ginaobligar gin man kitaya sang DOH
Pero hindi gidya kay kunway kay nugsuksok yan, di ka na gid pwede ka gwa nga magamit sang cloth, pwede ka na magamit sang taga sa tela na ang ginagamit ta diri. Pero kung maka-afford ka man lang magbakal sang N95 surgical mask dira or ining face shield sa ginatawag nila, mas the best pagid against COVID-19. Amo nang klaro dira ha, hindi na ako maghadlok pwede nyo na magamit ang inyong washable nga face mask manak-action. Aksyon na ikaw nang bahala dira kay sa akon di daw tatlo naman sa gikapamangkot di ba? Lingkod amo gining kainang sa kayan man nga ginapamangkot ni manager mo. Ikaw na bahala mag-posting bahala nagsla da. Para subong nga gabi mabulong na ning sagila ka pamangkot parehas ang ECQ, GCQ haling panigan nga semana, MGCQ. Pero hulaton tang EO karon sa gabi para klaro di na ta sagi palibog pa sa ulo ta. Kaya ang iban do hindi ka move on. Hindi sila katulog. Tinsindihan taman ni sila. Mostly sa nag-aas diri sa akton diri, may mga negosyo bala ngayon ng mga ginagmay nga negosyo, may nablang mga remedyo general ang tawag nila bla. Nga kung hindi sila makalibot sa sini nga adlaw kag maka-dispose ng ila baligya dira, nga makaguluginan siya sang 5-5, why sila sang kanon, ti amo ning problema. Pero may mga pagbago. Going back dito sa face mask bala, sa mga lugar, Arya Piho, ganiya sa Malacanang, ginihalin. Sa mga lugar, nga ginpaidalom sa General Community Quarantine, gihapon, GCQ, sila tuya aksyon ang ginaobligar, gidya, nga maggamit sang face shields, gidya. Hindi pwede sa mga simple lang ang plastic, ginaya nga tabon sa nawong mata, ilong, ba. Amo na, ang gamiton, ginila. Action Firing Line. Sige, last city 43 ang unang abolyada sa aton sila nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, pampabakod sang immune system. Plus pagida ang Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang kape nga meron sang Vitamin D3 mga kaksyon, mga produkto sang Life Extension Philippines, imported ini gindala diri sa Pungsod, Pilipinas kag mabakal sa bisan din lang nga butika. Pwede man kamo kabisita sa klinika nila sa GA Esteban Building, Lacson Street, kag makapakonsulta libre sa mga medical doctors. Action Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, report with Action Eden Abuso. Talapuron ko nalaning kay Barangay Kapitan Villarosa nga donation box kag ang Barangay 11 nga ginpasakaan kaso kag ang barrier karon dugay-dugay, no? Pasabton tang Barangay Kapitan sa Barangay 11. Pasabton ta siya karon, no? Sa aton pagbalik porting nga mga balita ni Action Eden Abuso subong adlaw daw siya gintakloban sa mga balita subong nga big time. Action Firing Line. Dugay-dugay, dira lang kamo balik kita ha. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Washing liquid. Ang balitang May gabi lang kay Major Guile, naga-monitor gid sa aton sini nga pangalagad sa sinibat tiniyon. Okay na ko, Action El Rey. Major Guile, isang po, salamat gid sa pag-monitor. And Hansel, may gabi Action Brian sa mga round trip damo gid way gasunod 50% seating capacity tani panakpon ni sila mga tig-ulo nga mga jeepney driver. Salamat gid. Inaya piho-piho ginayaway kag gid nagsala sa observation mo. Dapat ang mga driver mismo among magpangsaway ni sa ila. Oo. Si Amy Esmeralda Dolido, good evening Action Brian. Good evening kay tatay ko Elias Dolido sa Barangay Paloma, Valladolid. Kag dapat ang pasayro sila man mismo disiplina sa gulingon nila, no? Si Puengo, no? Gandang gabi Sir Brian, watching from Imos, Cavite. Chris Vilma Treyes, good evening, monitor kami di Barangay Estefania, Sumido, Montoya, Azero, family, East Homes 3, no? May gabigid liwat dira sa inyo man. Dapat may quarantine pass pa rin. Diri sa aton, why? Kay may MGCQ kita eh. Richel Aguarinze, good evening, Sobray. Agree gid kuya bisan pagbag-o pa na sa aton kaayuhan. Yes. Si Tig-aulo balahaw. Nestor John Seva, Pabilona,
May gabi Action Bray, monitor kami di Barangay Hagimet, La Carlota City. Tamiyaw ko lang family Pabiluna, 7 Nicor, always ginagamonitor. Daghang salamat. Si Alonan Suset, good evening Action Bray, salamat man. Action Bray, ginagreet ko si Sumido, baby, birthday buwas. Chris Vilma Treya, salamat. Si Don Michael Lopez, Araman. Tobias Nets, good evening Action Brian, monitor kami sa imo kadagabi. Handumanan, patamiyaw lang sa family Tobias sa Japan, kag kabakungan, keep safe lang, God bless. Rogelio Catalbas Jr., sir, good evening. Girly B. Atong Salazar, Dan Michael Lopez, salamat gid. LM Muhar, preparar 200 sa mga salawayon. Pero subong kabati ni sila, sako na ni tabid-tabid sang face mask na nawong nila pro. Si Marites Dayon Poticar, good evening, Sombray, watching here sa Barangay Lukutan, Kabankalan. Dagang salamat. Dan Michael Lopez, kung hindi ka mo lukpan, hindi ka mo stricto, lihok kambal kay Vice. Grabe man niya. Actually, si Vice, purti na ng paningkamot sang tao nga ini. Gapin na muyayaw na ni siya gani kay hinablang tao do hindi gimamati kung kisa. Jesse Halandoon, Action Bray, good evening. Diri sa Lokasan, Madalagan, wala face mask, wala tao, kabataan, gidagyang pa. Oh, sige, kayong pisa buwas tapos gid ka mo. Silsa Dispe, naga-monitor man. Follow up alon sa guy. Dan Michael Lopez, kaghalo sa tanan nga banwa mga positive, gina-house quarantine lang sa Bacolod, iba niya lugar, gabutang na facility quarantine. Ang positive actually, gina-quarantine, gid man sila sa facility. Alonan Suset, naga-monitor man sa Hong Kong. Maraming matigas ang ulo. Dapat talaga hulihin ang mga yan. Pandakpon gini sila sa display, ma'am. Dan Michael Lopez, ang private na salakyan, butangan sang barrier. Hindi motorsiklo na motorsiklo. Eric Moico, base mga special child na ang wala ga-observe sa social distancing. Kag hindi mayo gasuksok face mask. Oh. Good evening, Sombray, pamati kami sa iyong programa. Happy watching and God bless. Salamat gidra sa inyo. Tanda niya si Eric Moico yung maghatag komento mo. Kasi nagabong na yan. Dan Michael Lopez, hindi man tanan ginasakay sa lakyan, kaupod sa balay, iban kaupod man office, kilala lang. Labayan Eduardo Jr., solusyon, pahimunong na lang. Correct. Bia Jonathan, good evening ka monitor, kami bangga, iyap, salamat, gid, salamat man. Richel Aguaranze, salamat Vice na sabat nga mga fake news. Share nyo na karon sa Action Radio kay post na Action na no? Ng fake news. Si Kairos Flaki naman niya, social distancing ang pinaka-importante, gid, maximum of 2 px, 2 meters, guro, or ano eh. Si Lovely Emiliano Francisco, good evening, Sombray, greet ko lang si Mama Lourdes na. Always good sila kapamati sa family sa Emiliano, kasuyon, thanks and stay safe. Salamat na sa inyo. Josephine Lubaton, good evening, Sombrayan, watching your program. God bless, keep safe, salamat man. Rodel Canha, naga-monitor man. Jeffrey Saromines, good evening, Kuya Action Bray, monitor naman ko di keep safe lang keep safe dradong sa Iloilo. Si Jen Oysisor, naga-monitor man. Si Zeus Dung Cage, base sa downtown lang na Action Bray, ang dakpanay. Sa barangay Libelia, ayhan, anong active man nga dakpanay? Si dapat libuton ganyan Bacolod ni. Susan Rano, Sir Brian, Libertad Bla, wala gay distancing, munang damo sa lawayon. Kasulod man ko daw, pero timan. Daw di ko naman ninda, gani, kululbaan. Nonoy Castanida, good evening, Sir Brian, ask lang ko. Ang barrier sa motorsiklo sa Bacolod lang ini patuman. How about sa iban nga syudad, diri sa Negros, wala niya, di bala daw national mandate man na? National mandate na siya. Yan, nasang ITF national, bilog nga Pilipinas na siya. Si Kairos Flaki, pwede tani cloth basta may filter lang sulod ang surgical MB para lang ang may ginabatsyag. Okay. Si Marie Rain, Action Bray, good evening. Tamyaw ko lang da si Nanay Lourdes Panuela, gapamati gid sila sa wala liso-liso radyo. Salamat. Selsa Despihuwag naman, surgical mask kay wala kami pambili. Wala akong pangtanggap sa una at pangalawang SAP. Anong ibakal ko? Araw-araw surgical mask. That's why. Nga matugin question tagin to kay para maklaro tabla. Si Ariel Kabatak, Action Brian, good evening. Monitor kami ni grade ko lang da 5 kids ko
Si Arjanel, Arzem, Ariel, Junior, Arlon, Arwin from Ariel, Nilida, Kabatak of FJA Village, La Carlota City, God bless. Rica Joy Campbell, nagamonitor man. Si Nilne Realista, Arakman. Stella of Fabito, Sumag, damo kuno tiga ulo, amugid. Si Claire Buendia, nagamonitor man. Ning LG, Ibarem, good PM watching live. Miravi family sa Cadiz City. Salamat. Obedient Kabote, Action Bright, good evening. Monitor lang kami ni Panokoya. Kami ni Nanay Linda, ang Tatay Doro. Ivanisa Espuerta Gilyang, good evening. Action Bright, monitor lang kami ni God bless sa tanan nga nagamonitor kag sa imo. God bless, keep safe. Same to you da. Si Rod Apostol, monitor lang kami ni Sir Bry sa Takuling Barangay, Takuling Purok Rusal, Apostol Family. Salamat. Si Then Suarez Giking, mayang gabi Action Bry. Ask lang ko kung sa private vehicle Sir Bry, i-check man for social distancing. Dapat gid lang, Galing mag-private vehicle ka, mostly family nga sinakay dira mo. Namo sina. Manjo Arniho, Bing Valencia, gamonitor sa Ortigas, Sinimatinian. Pasig, salamat gid. Baporti, libot ko na sa Ortigas, dali ko katultol. Si Eds Pure Nato Junela Raman, Roger Paburada Salasalan, good evening, Action Bright, monitor lang kami Pahanukoya. Salamat. Belinda Miranda, good evening, Action Bright, kag sa Miranda family San Enrique. Si Mirare Rilota Sandumanan, Chris Villa Reyes again, great si Tatay Jersa, 90 years old, sa Murcia. Wow. Bingsky Dagumboy, good evening, Action Brian, always watching live from Villamonte, Tumandok, Barangay Manghanoy, La Castiliana. Safe, God bless. Nimya Layola, nagamonitor man. Kenneth Vallejo, salamat. Okay, si Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Action Brian, monitor kami dihan dumanan. Sige, balikan ko karon ang iban dugay-dugay mga kaksyon. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus.
Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong Start na yung balita, andis na pasabton. Sige, pabalik sa aton sa nga pagpangalagad sa sininga portion. Gina-endorso naton sa inyong bulutuan. Ining bulutuan nga makabulig sa inyo matapos ining COVID-19. May ara kamoy sang padulungan. Kaya bisan may COVID-19. Kaan sang kaso nga barangay kapitan sang barangay 11 kag lakip na diri si Madam Pasita Tero sang DSSD kag iban pa. We don't know kano gina pinakareklamo, may initial ka inasang udto pero padayday tabik Action Eden Abuso with Action Eden Abuso sa balita. Action Eden, good evening. May gabi Action Bray, no? Kaina Action Bray, nagpakigangot naman kita sa investigator on case kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano. Bangod sa gyapon, wala pa nagakatapos man ang issue sang sining SAP Action Bray. Padayon sa gyapon, Action Eden, Action Bray. unahon ko si Kapitan Villarosa na lang dayon kag si ipasunod mo lang si Kapitan sa barangay 11 ha. Unahon mo si Kap Villarosa. Yes, Action Bray. Kaya di una, pasakana siyang guys ang reklamo nga Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag paglapas man sa Bayanihan to Heal as One Act sa CIDG Bacolod mismo si Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa kag duha sini ka barangay paid worker na Sanday Alfredo Liames kag Nino Mateo matapos nag-viral ang mga litrato sa social media sang pagbutang sinisang donation box sa guwa sang releasing area kundiin ginapatigayon ang panagtaganay sang ayuda sa idaluman sa social amelioration program. Di suno kay Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano nga mong investigator on case, nakabaton sila siyang sang direktiba mismo gikan sa Pier 06 kay Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan na imbestigahan ang nasambit nga issue. Dugang pa ni Gocotano Action Bray sa in coordination man sa Bacolod City Police Office nga nagpatigayon man sang separado nga investigasyon kag pagbulig na Action Bray sa case build-up sang CIDG kag investigasyon rason nga nakatipon sila sang ebidensya kag kung napasaka ang complaint sa tong Hulyo 29. Sino kay Gocotano, isa ni Action Bray kuno ang pagbutang sa donation box, isa kasahi kuno sang korupsyon kag ginaligar gingamit ang ni Villarosa ang iya poder bilang kapitan
sa pagpangayo man sang donasyon. Pero ti dugang pa ni Gokutano, isa action by sa witness amo ang pulis ang naging kilala kay Staff Sergeant Mark Anthony Pedrina nga ara dito sa mga lugar kay tigin deploy knowing nga may ara sang panagtaganay sang ayuda. Aha. Di nahibaluan nagpatigayon man action by sang separadong investigasyon ang investigador sang Police Station number 8 kag investigador mismo sang Investigation and Detective Management Unit sang BCPO action by. That's why nga nakakam up sila sang iban pa nga mga affidavit action by no kay pares na may isa kang kagawad man nga sulat man sang affidavit ako naghimo sang affidavit action by batok sa sining issue nga pagbutang sang donation box sa sang releasing area. Ang kagawad action by si Barangay Kagawad Dindo Amadeo action by. Anang balto ni Kapitan may ara sang patay. Yes, amo to action by ang hambal niya. Nga sa mga lituners na action by no, amo to hambal niya nga tina-interview man siya kaina kag I believe previously na interview mo gini pagwa action by sang issue gid bala. Di nagamba siya nga nangayo ang bulig. Pero kung ga monitor si Kapitan ginay subong para makuha ng istorya, pakita kami bikap sang bisan litrato lang sang patay da abi. Nga amo na ginhatagan sang kwarta. Kimi nag-text diri sa tono nga wala patay. Di nag-text diri sa akon ginahangkat ko man siya. Abi pa interview ka para maklaruhan taran-tanan ang ining reklamo action Eden. Correct action Bray kay ti amo to ang punto ni Kapitan. Wala sang ni budget ang barangay para sa bulig sa mga namatchan action Bray amo na nga sitwasyon. Pero ti ang punto naman niya sang otoridad kag sang iban man nga mga nakakita kag nagpalaptas sang mga litrato sa social media nga connection Bray nga gintiming gid nga may releasing sang SAP ti amo nang action Bray na na malisyahan o kung why to sang releasing sang SAP din man siya bimangayo donation alangan sa merkado to baligyaan kis dato. Amo na basta action Bray ang mga hambal man o kung point of view man bala kung sang iban action Bray especially amo to ang mga nag-post kag nag-share man sang litrato sa social media action Bray. Pabatian na action Bray si Chief Master Sergeant Ramiro Gokutano angot sa amo nga issue. Sa Barangay Tangomam si Honorable Barangay Captain Oliver Rosa kag ang duha niya ka barangay pid worker na mo si Alfredo Llamis kag si Ninyo Mateo no. Ang root cause ni ma'am kay during sa pag-release sa second tranche sa social immersion program nag-went on viral ang gin-post sa natabo sa pagbutang nila sa donation box dira sa may releasing area sa barangay covered court ng Barangay Tangob. So, ang allegation po nga nakuha naton sa mga ebidensya, may mga witnesses kita nga nakuha ang duty detail nga police, ang isa naman kakagawad nga nag-support man sa iya affidavit subong sa pagfile ini nga kapitan kag ang duha niya ka empleyado nga ginaauhag ang mga tao nga once matapos ninyo makuha ang inyo 6,000 ginaayo sila sa kapitan nga kung pwede ka mo maghatag sa ini amount para ibulig daw sa ginaligar nga nangayo sang bulig nga namatayan sa iya constituent sa Barangay Tangob. Siguro nakalabot ito sa Malacanang no, nag-went on viral ang mga ginag-order agad sila sa aton nga regional director sa PNP Pro 6 kag ginadireka naman kami nga pag-iimbestigahan kag Yes, kabayan lang sa action Bryce ang pagpahayag ni Sir Gokutano. Pero sikat sa donation box sa ilang bots Malacanang, no? Oo. Kagti action Bryce sa pagkabati tagina, doon nagambal mo to si Cap Noli Villarosa nga may nanawag man tuod sa iya. Nga mga taga Malacanang action Bryce. Kag namangkot angot sa sininga issue. Di may ara man niya sang pathag si Kapa kagti formal man niya action Bryce nga gin-file ang complaint sa iya. I know gaan gina sila action Bryce ang venue
para formal man nga masabat ang ini nga mga alegasyon. May counter niya para maplastar man ni Kapitan Noli Villarosa. Hindi tapag maldisyonon din ang tao kay ti pa-explic karon taman siya anay antes tatagaan sang komento action eden no? Correct, Action Bray. Parehas man bala sa mga nanigliligad nga mga ginpasakaan man sa reklamo angot sa sining social amelioration program. Kaya pares kay ina, nadugangan naman Action Bray. Kaya nagpasaka man sang reklamo, may kang tanan sa gyapon sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act kag paglapas man sa Bayanihan to Heal as One Act. Ang apat ka mga persona lakip na ang barangay officials kag empleyado na Action Bray sang syudad sa Bacolod dugal level up ang mga respondents Action Bray no sa mga ginapasakaan sa reklamo sa angot sa siningsap. Di sunod kay Sir Gocotano, ginpasakaan nanday barangay Kagawad Perla Villacrucis kag Loy ni Grace Morales. Kaupod nanday Ray de Colongon, Maria Luz Flores kag Minerva Gamboa. Sanday Barangay 11 Kapitan Evelyn Taasan, Kagawad Ronela Cervales, social worker Action Bray nga si Bernadette Fuentes, kag si DSSD head mismo, Ma'am Pasita Tero. Palayag ni Gocotano sa alegasyon sa mga complainants Action Bray nga ti base sa ila pagpangusisa sa sitwasyon gina-prioridad kuno. Kag ginalista gid lamang sang nasambit nga mga barangay officials ang ila kilala ilabi na ang ila sini nga pamilya kung himata Action Bray. Amo malagid nga issue man sa ibang Action Eden, no? Yes, correct, Action Bray. Pero tigid pamangkot pa kay doon na kuha gid ang atensyon naton kung may taga DSSD pa kag DSSD head mismo. Tiyang Manila Action Bray may kapin 40 ka mga persona ang nagpadala sang sulat sa talatapan ni Ma'am Tero agud ipangabay kag pamatud-an nga kwalipikado sila bilang benepisyaryo sang SAP o galing ginaligar nga wala sila ginsapak. Di amo na ang ginhalinan kuno Action Bray. Kaya wala sila ginpamatian kag ginpabayan lang. Pero ti sa karon ginahulat man Action Bray no nga ti syempre may sabina man na ipadala sa mga respondents para man makasabat man Action Bray sa ilang side. Due process tanan Action Bray. Kaya ti kung sa Euro naton inina o kung ikasyam na ni Action Bray nga barangay actually nga may napasakaan sang complaint regarding sa SAP kung madungduman una gito Action Bray ang Felisa, ang Mandalagan, Alangilan, Tangog, Banago, Mansilingan, barangay 19, 35 kag amo ni Action Bray ang bag-o nga 11, barangay 11. Kaya ko ano, unique kay Villarosa ya kay donation box niya, di niya SAP ha? Oo. Pero may link man ko na Japon Action Bray. SAP pang Japon? Oo, kay ti Bayanihan to Heal as One Act ng Japon, tina-timing sa adlaw sa SAP. Pero daligid lang, i-twist ko gamay lang gid ha. Kon Bayanihan Bayanihan Heal Act. Bayanihan to Heal as One Act. To Heal as One Act ginatawag. Tingin himo to donation box. Bayanihan to? From the word bayanihan. literal Action Eden bayanihan to kay ambag-ambag eh. Hindi. Sige, pero balik natin sa barangay 11. Yes, Action Bray. Kaya mo na ang ginahulat-hulat naman. Pero kay Action Bray, ito tudaan mismo sa opisina si Sir Gocotano. Sabi ko nag-donate ka man. Ha? Sabi ko nag-donate ka man. Wala ko inog-donate. Sige. Wala yung problema, Action Bray, kung may ara lang mo. Pero kung wala, sige lang ba, lusal ako. Pero anyway, Action Bray, damo pa to, nagambal siya nga, ipakita niya actually sa akon. Pero hambal niya, ihutik na lang namon dasod sa imo, madam, dira sa inyo, sa radyo, kung na-file na gid ang reklamo, kay takastangkas, Action Bray. Maghantal gali? Ha? Gahantal pa? Oo, Action Bray, damo sa mo, pagidya. May batiko, may isa ka barangay, di ko nung bot kilala, nagsyon guronido, may harap pag-doble ko na. May dugang, may gaduble, may gatriple Action Bray. Hamba ko na ina-joke ko si Sir Gocotano, hamba ko na ubuso ni 61 ka barangay. Basta hasta mag-abot ang vaccine ni COVID-19, mo ba matapos pa ilay kaso, bla? Aga pa, man siya Action Bray, aga pa, pa indis-indis man sa COVID-19, kung ano kalaba, sang pakig-away man, sang pumuluyo, sang tawo sa COVID-19, amo man ang issue sang sa Action Bray. Pero tayo makita mo si Sir Gocotano, nga do wala na sang tinulugan Action Bray. Do dirigid siya na challenge. Do dirigid na testingan ang abilidad niya eh. Correct, Action Bray.
balikan ta sa Action Eden, abi mga ka-action. Action Firing Line. Kay, kuha na nimo, amo na ning Barangay 11, no? Nagahulat man to si Barangay Kapitan Taasan Subong, kay tagaan taman siyan sa Action Eden. Yes, Action Bright. Kasi wala labot daan nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic, ari sa gyapon ang SAP Action Bright. Amo na hambal ni Sir Cocotano, do wala na sa kuno katulog sang opisyon ng SAP ni Action Bright. Ang mga papeles nito sa opisina niya ara lang to katangkas. Kag ami ara na tatong ami ibal mo Action Bright mo nagapamangkot bala usually sa aton kung ang barangay kuno amo ni may ara na mga walk-in complainants. Di may ara yung Action Bright. Doon ka namin isabton nga, may adi hulta niya. Pero si Sir Cocotano na may discretion ng Action Bright na magpagawa man sa informasyon. Kung wala labot daan Action Bright, no, nga given yung CIDG Bacolod lang sila. May coordination pag yun sila sa CIDG province. Kagisa, outside province Action Bright, may mga ara man sila nga mga gina-entertain bala, kumbaga nga mga complaints from Negrense. Kag sila mismo Action Bright ang nag-handle man. That's why ti amo to nanugid man siya kahapon nga may ara out of town Action Bright, may ara man hearing nga kadtuan niya man, gitambungan niya man dito pa sa north nga area Action Bright. We all know, hindi man lang niya sa staff ang galibot man ang obligasyon sa CIDG. Kag may ara man Action Bright sa iban pa nga mga kaso kag operation man nga ginakatigayon. Action Bright, subpon ko na lang ang barrier. Balikan ta lang karon para mag-synchronize sa balita ko. Salamat Action Eden. Yes, Action Bright, may inang mga balita nga na tipon, ini si Action Eden Aborto. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Las 8:12 na sa aton sa nga pagpangalagad perte yan, no? So wala untat nga pasakay kaso sang Criminal Investigation and Detection Group mga kaksyon. So wato kay Villarosa ang donation box mga ang istorya. Abi kap ko mag-file ka ginman sang counter affidavit mo be padali mo na litrato sa mga patay ka ginamuno mo da nga mo nangin buligan da. Para mapuno ini mga tagreklamo nga humay patay gidman. Kag kon may litrato kada gina-videohan mo abi kay pinaka-evidence subong sa mga cases nga gina-file against sa imo nga ibato mo nga may video ka nga nag-turn over kagin iya sang amo ni nga kantidad sa kung sino nga naging hatagan. Action Firing Line. Naga-chat man diri sa aton nga naga-text nga nagahambal nga wala patay gina-challenge ta kabi pa interview abi ipamatian tang side mo para hindi man ni matamaan sa kapitan dahil sa barangay Tangob. Action Firing Line. Pero diri kita kaya sa aton nga linya si barangay kapitan na Evelyn Taasan sang barangay 11 mga aksyon ini may angot sining pag-file kaso sa ila. Online sa Firing Line. Barangay Kapitan Taasan, ma'am, good evening. Ay, good evening. Good evening, sir. Yes, si Action Brian Mordena sa Action Radio Bacolod. Good evening. May ideya naman ka, Kap, no? Nga isa ikaw sa pasakaan sang kaso. Ano ginang ang reklamo diri nga family, may connection sa imo pamilya, ang mostly nakabaton sining nasambit iyang SAP. Ang ginaaligan ang nasirya nga mga kapamilya, mga nadakuan man na sila sa COVID-19, apektado man sila kay ang may mga negosyo nang wala na kana negosyo kay may COVID na sira man sila. Oo. So meaning kwalipikado man sila nga makabaton. Makawalipado man sila kay siyempre wala na sila ka ibada nagabaligya sang mga kung gabi may magarinderya na sila kundi hindi naman sila makabaligya kundi apektado man sila kami mga pamilya man sila nga ginaano. So aminado kakap nga ini sila nahatagan gid man. Yes sir, yes. Ini mga tagreklamo ano ni sila ya? Nga ano nakatilaw ni sila sang SAP o kunway? Ano ning status nila ya? Ang nagreklamo, sir, ito wala pa man ko na makabalo, simple, wala pa man kami nakabato nila sa alin sa CIDC na mga nag-sustain sa akon. Hindi man ko na ako pasabat kung sino mga tao, pero wala pa na ako nakita, pero wala kami napadala pa sa mga komunikasyon na rin sa CIDC. Okay, sige. May ngalan kami diri, may isa di ka barangay kagawad nga involved, nag-file sining complaint kay ni, no? So, may idea ka na kung sino nga barangay kagawad? Ang nabalaan ko lang na siguro, ang nambal Manila, kagawad, Loini Morales, Kagawad, Perla Villacotis.
Aha. Kaya muna subong ang primero wala ko na kabalo buktang ining nalgad ini nga batian ko sa inyo wali nga news nga muna lang nagreklamo. Amon islang nagareklamo ano? Against dira sa imo. Mga tao. Okay, may 40 diri ka mga tao kap nga may ideya kasi ning nagpadala man sang sulat didto sa kay DSSD. Naglabay ni sa imo ng sulat ni nga i-check ini Bro, wa ay di ko ba formal nga nakabaton sinabi na kay do dak malang ko hindi kung sino nga mga tao kasi pinakadto man ko sa si IDJ nga man ko kung sino mga tao kasi sa batya ng mapadala lang kami sa ng sulat sa imo amo lang pag ano ganyan pagbato mo sa sulat mo pag sabat. Okay, sige. So ining iban tod pamilya nyo gid man tod kap no suliton ko may nagapamati gid diri pamilya nyo gid man tod na nakabaton pero tiway man sa negosyo. Damo sila na apektado mas sa COVID-19. Oo. Mga tricycle driver, sir, mga tricycle driver, nagkarinteriya, para sa Migabar, mga former Migabar sa ako, nagkakong City, nagkabrodoligya, wala nakapaligya ng COVID-19. Okay. Pila ka bilog ang imo benepisyaryo dakap nga halatagan tani? 68 lang, sir. 68 man ang kabilog? 68 ka bilog, hindi pa din baka kasi ang amon nga household 365 ang hinhatag sa akong 68 pa lang ka bilog ang amon nga tuta. Ang household mo 65 lang sa barangay 11. 68 ang ginhatag ang benepisyaryo. Benepisyaryo, oo. So how come nga wala ni natalalapod ang 65? Kay 68 man siya gani. Sige kulang gani kita ang amon wala nga tao dito ang amon niya nga malang butan din mga tao mga 100 o 300 si ang sa mga 100 si ang kulang sa Japon madamo diyan na reklamo. Pila ka pamilya dira ma'am ga kap ga star sa inyo kap nga barangay? Ang household mo 65 lang. 65 lang gid. So anong ginatagan nyo sining tag 6,000 individual? Hindi, household. Oo. Pamilya, sir. Ti amo na gani So galibog kita kay ti inang household nyo 65 lang ang benepisyaryo mo. 365. 365. 365. 365 household. So na ako niya sa beneficiary is 68 lang. 68 lang gid ang benepisya ang ginatag da sa imo nga dapat nga halatagan sa 68 lang gid bilog dapat. 68 lang gid 68. So 365 yang imo sining households dira. Oo. Amo to kay na daw kwan kay pamatian ko ya 65 lang 365. Di ba 65 ang balya? Oo, 65 ang una mong hambal tinakibot takon nga hindi magtalalapod nga 68 gani ang dapat nga halatagan ano. So amo na ginpili nyo lang gid ang nagakinahanglan gid. So ini sila maybe siguro I don't know kon pero may ideya ka naman guro kung sinong ginag complain na sa imo ano ning status nila ha? Ang idea na pala siya ang tanod ko kang ibanda mga dra ilistar man dira sa sulod sang compound sa likod sa amon nga nga barangay. Okay. So ti ano mga status na dili dakap sila? Mga single man na sila nagalistar. Kwalipikado man sila kun hindi. Kwalipikado man pero kay si ang amon nga puta kulang balahaw. Way kalambot gid ni. Butang ko man sila pang pag-abot sa sikang trans, pang invitar ko man sila. Pero wala man sila nag-apply sa amon. Pakadto ko man sila, hindi man sila. Tani pag subong gin pag second trans sami gin dalahig mo na sila abe para makatilaw sila. Mga lift out man kami, gin pagtawag man sila sir, hindi man sila hindi man sila magtagto sa barangay. Sila ko man sila patugo. Pasubuan ko man sila sa tanod, hindi man sila magtagto, hindi man sila ko kinahanglan. Ay nano. Kagalig. Tapos subong nagreklamo na sila. Reklamo sila nga ba ito matagaan?
Okay. Siyang uso na sang ni Villa Crucis na ganit yung tagaan ko man na. So, hindi matanan na ako matagaan. Ang mga taga-reklamo diri, ginlakipan ni Barangay Kagawad, Perla Villa Cruces, kag Loyni Grace Morales. Upod man diri si Ray Di Colongon. Ano ni si Ray Di Colongon ya? Nang tanod. Tanod. Maria Los Flores. Kag Minerva. Si Maria Los Flores, yung sa Subong, nadala na ito namon sa lift-out. May halang ito sa lift-out namon, ulit sa, sa Sikantran, sa lift-out. So nakabaton siya, si Minerva Gamboa. Why pa na sa kabaton, sir, kay tungkol, wala pa man nakapang-release sa mga lift-out. Okay, ang 15 mil. Para na ito sa lift-out namon. Kaya gin-suspend to anay, no? Kay may nagpositive to. Oo. Si Minerva Gamboa, ma'am. Anong status sa sini? Wala man sa madala kay utod sa ni Perla Villa Crucis namon Kagawad. So kwalipikado man ni sila. Kwalipikado man ni siya tani si Gamboa. So yung tagaan ko man ay utod na sir nga si Manuel, yung pa-pull out kay man kay di siya man gusto nga tagaan kay witness nila kuno sa amon na sa party sang sap nga reklamo sa akon. At least nabalaan ta subong nga gabi, no? So ini sila tanan gali nagkaladalasa man according to you nga ti amo na nagbalik pamalibad sila iya. Oo. Nabalibad lang isa magkuha. So ang result, mareklamo sila against gali sa imo kag iban mo pangakopdanan namo ning result subong. Sige, at least may ideya kami, no? So anong imo anyways na ang kaso tina-file na ini reaction lang abis ni abis sa ginhimo nila against imo dira ka pataasan ma'am? Anong sa ako na iti, ako mapalag man sila yung kaso, wala tang may musab to ng isang abogado yan. Aha. Nakapreparar naman, ano? Nakapreparar naman. So, kung nakapile sa atin, kita ko siya tanah ko, sino nag-file sa akin. Subong ini na-file lang ka? Wala man kung may nakikwa sila final nga mga reklamo, kasi siyempre, wala ba man kami may nakuha nga papel sa IDC. Yes. Okay, today pa ni Proti na interview namon diri ang CIDG chief mismo, no? Ang ining report nga ginapabalo ko da sa imo subong halin ini sa CIDG. Hindi kay wala pa kamo copy partners. Why pa? Yeah. So, padalaan gid kamo na da sang inyo sini inog sabat pila ka adlaw pasabton gid kamo sini, no? So anyways, thank you ma'am sa imo sa time. So gabi at least nabatian naton nga mo ning status kay kun i-base na lang sa reklamo nila, ti amo to nga ti pamilya mo lang ang gintagaan mo, mga kalapit sa imong nga abyan ini, sila waay. Pero sa mga gabi na balanta sa side mo man, nga nag-offer ka man sa ila, kayo mga basis man kamo kuno yung ibang draway na kabatan. Namo sila. May guidelines ba kami sir sa DCSD kung sino ang tanggaan mo, sino ang dapat tanggaan, hindi dapat tanggaan. Si aning duwa ka mga kagawad, mga linyada mo ni during election? Tanan sila sir, complete pa ako na sila linyada, tanan. Ako na sila linyada. Nagdalaog sila, tanan sa ako na sila tanan sila linyada. Namangkot lang ta, kay kabalo ka mag-amon ni gani, uso din nga pamulitika. Hay mo na mo na black. Oh yes. Ano paglantaw mo ni may politika na din nga lakot de? Siguro ko na liya, wala pa man dito sa politika siguro sir. Pero hindi lang kasi, may politika kung waay. Sa akin sir, may politika sir. Ano ma'am? May politika. May politika. Ay, may ari handom, may gahandom mag-enkwentro sa imo da? Oo, siyempre. Sino sa duwa de? Number 1 kagawad, Gurbati, wala ko kabalo, bati. Ari di sa duwa di nga nag-file sang kaso? Oo, meron na sino man, si Villa Cruces o kon si Morales? Kasi ulang wala pa man gisyo kasi hindi pa man sila na to, kaya tubong sila yung mga listo, wala pa man daw mga listo. Ay, sino number 1 gani? Sino number 1 din kagawad? Ni Morales. Okay. Sige. So, diyan politika, no? Ma'am, good luck sa imo nga pagsabat. Anyway, sarana sa korte, way na tagatandog dito kiti ang merito dito na naiya. Ang importante na kapabalo kita sa publiko, labi na gid sa taga-barangay 11, nga mo na ang status da subong. Pero, kabay pa nga, mag-ano lang kamo na ha, maghangpanay lang kyapon despite of these complaints, abi, hindi ta magsunod to sa barangay 35, ano tayan to yung magdamukulay sa sulod sa barangay hall. Oo, nagligan nga si Mana to, no? So, kabay pa dira sa inyo, kulonsay ka mga mababayi, nautod siya, no? Kasan siya, hambal niya, sa pamulitika niya, kaya number 1 na may plano ni magpapili sang barangay Kagawa, barangay Kapitan Guro. Action Firing Line.
Oo, sige balikan sa kapitan sa last abi niya nga palayag abi. Tidon di pa sa ara si kapitan ara na. Sige garing pa. Ang barangay kagawad nga number 1 si Juan Gali, si Loyni Grace Morales. Mo ni siya. No? Amo na yung mangkot. Amo na. Kabalan ako sa intro mo politika. Action Firing Line. Kapitan. Yes, sir. Sige. So kabay pa no nga ang harmonia ra gyapon naka-session na kamo. Nakatubangay naman kamo sine sa session. Gusto mo ba ito bangay, sir? Mayo man may natubangay kami, sir. Okay man lang, wala man wala lang. Okay, wala man kuya kailang. Ako, sir, mabuot. Di ko yung kapitan ni sa Singon. Dagat pa doon sa amon barangay. Wala. Okay, kung hindi ka guro, kung hindi ka guro mabuot, guro ka, hindi magkaguro magdao, guro. Amo gani, wala. Sila pa. Ang akon to ihimplo, bago gilangan, di anton pagsundon, ang natabo sa barangay 35, nga doon tayo magdumukulay. Kung amo ko sila gusto ko man sir tani mag-amo ko magdumukol ay hindi lang ko gaalisin siya ko na tani hindi lang okay isling ko kasi magguramusay ka muna hindi lang bisan may mga cases nga gin-file subong may case in-file subong ang pagtamdanay may gamay ginagagap pero hindi lang magkawatanay kay budlay na katama kuan na ni aton binaranggay ni aton pang gobyerno. So, ang politika ko naragin man, awayon tani sa eleksyon, hindi kay awayan sa tampanay. Oo. Sige. Kap, salamat sa mga time, sa mga subong nga gabi. Thank you, Ged. Thank you, sir. Thank you, man, sir, sa inyo. Thank you, sir. Yes, sir. Pamati lang ka mo da. Thank you, Ged. Okay, sir. God bless. Sige. Action Firing Line. Barangay Kagawad, gini mo, number 1. Sadya sa barangay 11, no? Basta way lang guramusaya, way lang kauhatanay, kay budlay na naya. Kapag sesyon ka mo nga may mga kaso gihapon, normal ina. Action Firing Line. Normal ina nga mga sesyon gi kamo da. Pero tanawanay lang kung pwede lang. Hindi giman kamo pwede aksyonan ka kamustahanay, no? Kiti bawal subong, no? Kay ti may COVID-19 mo. Hindi pwede ka hug, hindi pwede ka kwanda. Tulok-tulok lang kamo pangilay lang. Las 8:28. Action Firing Line. Sadya. Anyway, sa atong abulyada sa aton sa nga pagpangalagad mga ka-aksyon, ginadulong gid sa aton sa Evergreen Herbal Capsule. Pagbalik naton karon ang isyota party barrier. So labi gina contact ako nga mga riders black. Mga yo tas ang reaction, no? Kag ang kaluluoy sining barrier nga ining nagabiyahe bla mga ka-action sang habal-habal. Kaya kung nambal ka nagabiyahe kabal-habal, syempre, ang imo mga sakay da pasahero, hindi mo gina-isla pamilya. Te ang habal-habal sa mga nabukid nga porsyon, ang karga nila pinakanubo 4-3. Te paano mo nimo butang barrier man? Pagbalik naton karon palpa start with Action Eden Aboso. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, may gabi sa aton nga mga listeners gyapon na naga-monitor si Olive Prado Gargaritano. May gabi Sir Brian maburak sa mga brothers and sisters naton mga Muslim watching live from Riyadh, KSA. God bless, stay safe Sir Brian. Tuod no
Idil Adha subong gali, no? Sige. Mubarak sa mga brothers and sisters naton nga mga Muslim. Virginia, San Antonio, Oplinda. Di na to. Ha? Good evening, Sombray. Watching live sa Celine Homes, Barangay Estefania, Bacolod. Salamat din sa inyo, madam. Dennis Richard Tibor, Roma. Mag-amunik, Sombray, kung madayon ang third tranche ang ginaduso, mapinatsanay na lang giniguro mga tao. Dumamo ginagado ka mga isog sa ila. Grace Smithon Cousins, good evening, Idol Brian, watching Manvel Royal Subdivision. Salamat. Araman si Jose Alan Braza, Roth Kuzawa, naga-monitor man. Iya lang na, iya tao han ng kapitan ang pasulabi niya. Dumamo gin, no? Si Anime Samson Lizada, good evening, Action Bry, watching here from Pontevedra. Romy Agsam, dapat lahat ng may bahay meron. Kasi dito sa Japan, lahat meron 10 pieces each house. Tigali kay ang Pilipinas, do ka pigado, no? Ang ambot, si Roth Kuzawa, ang ambot sa imo, siyempre, kulungan kay tanan nagkilala mo, imo yagin panghatagan. Yan lang tanan niya kapitan pamilya kag tauhan kanami gid sa iya. Tani dumi kita ng mga tao para matagaan man. Oh, Jess Gundaw naga-monitor. Si Trident Calvo Espadera rather. Good evening, Action Brian, watching live sa Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Greet ko lang family Calvo kag Espadera family kag subuman magsipok. Salamat kit. Agustin Torres, good evening, Action Brian. Happy watching Franche of DC2. No? God bless Action Radio. Salamat. Si Joe Abuana, good evening. Sana kay nanay ko Lourdes Abuana sa Barangay Sumag Pamati. Jose Hirson Lapinig Junio, may gabi, Action Brian from Stone Heaven or Heaven, Granada, ga-monitor. Lea Sanchez, how about ang transport sang Roro? Makasulod pa sa Bacolod, mga pasahero. Actually, why biyahe? Ang Roro may biyahe for essentials. Yan ang mga frontliners, pagkaon, pero kon pasahero, bawal. Erwin D.B. Gonzales, naga-monitor man. LM Muhar, donation box pa more. Nathaniel Hinko, good evening, Exxon Bry, pa-check attendance lang kami diri sa Romvel. Si na Rosa kag Rabi, ga-monitor lang kami di sa Morsya. Salamat. Romy Agsam, good evening po, watching here. Thanks po. Jose Mongcal Torilla, sir. Rods Siguano, Action Bry, ano guidelines sa mga nagabike? Away man, basta nagabike, face mask lang gid. Kung nagapundo ka mo, face mask, pero kung nagabike ka mo, dapat way face mask, hindi ka mo kaginhawa. Lilia Taton, good evening, Action Bry. Pamati lang kami din sa Gardenville, stay safe. Jerome Sason, Action Bry, monitor kami din sa Barangay 28, Gonzaga Extension. Salamat. Ronald Ayan de Liomes Evidente. Ichata ka karon, sir. Ronald Ayan. Tobias Nets, Nels Ibarim, Biligorio Jasper, good evening, Sombray, mangkot na ko kung pila baklon ang face shield monitor from Morsya. Daw tag 80 pesos na bala mo pero mapangmatagalan na siya. Ruel Lanawan si Roma, monitor man ko di Action Braya, Purok Isla Villamonte. Bea Cañete, naga-monitor man. Maria Freya Saratubias, salamat git. Ronald Pase Recalde, monitor man kami diri sa may Purok Kipot, Barangay Filisa, Action Bry, salamat gid. Hazel, or nabasa ko na kay Nana. Sige. Diri sa Dalom. Daw gwapo ka kay Dieter Ocampo si Raw. Ari naman daw. Ikaw karon inanggeng ka karon, ha? May gabi lang kay Madam Jesus sa Villanueva. Wow. First time ko nakakita sa ngalan ni Ma'am Hisusa. Regards sa kay Sir Franklin. May gabi lang ang mga legendary nga mga media diri sa syudad sa Bacolod. Rafael Lama, good evening, Exxon Bry, watching live from Barangay Handumanan. Keep safe sa tanan-tanan. Thank you, Gid. Romel Sarosa, good evening, Exxon Bry, taxpayer. Ang taxpayers nga amo ang sustain sa gobyerno, ta amo ang napabayan subong government kaluoy ang nadulaan obra. Taxpayers.
budlay sa sitwasyon tano. Si Millie Espino, good evening Idol Brian, monitor lang kami ni Morusya, niyapon Idol Brian, tamyaw ko lang ang mga upod ko sa balaya. God bless. Salamat dira sa inyo. Rachel Taipin, good evening Action Brian, watching here from Himamaylan, God bless and keep safe. Si Marley Dolido Magallanes Araman, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Dennis Richard Tiboro, maamo ginasira kay may gina-endorso. Salamat gid. Okay. Ubuson ko ni basa. Robin Langgamon, mayong gabi, Action Brian, kamusta lang ko na sa family ko na sa Don Salvador Benedicto, pamilya Langgamon. Salamat gid. Sa Iloilo ni siya ko, no? Si Millie Chaplet, may tag 30 sa Unitap. Ay, gali. Ti mayo. Mayo gina. May bratuhon, gali. Sige. Si Jonah Garcia, good evening po. Monitor lang ko di sa Tandang Sora, Quezon City. Bano hidlaw mo ko sa lugar nga ina ba? Ginalakat ko na zona mo. Christine Roa, mayang gabi Action Brian. Ang Tandang Sora na, ginalabyan ko na, ginlakat ko lang halin sa circle, pakadto sa ilang-ilang. Lapit sa pambansang batasan pambansa, abla. Oo. Pero ti kakapoy. Ngita ko obra mo, no? Ang ginlakat ko, Sir El Rey, halin ko dis makulod pa bago mo. Pagkalayo. Ngita obra. Sige. Muna Anggoy Troses. Good evening. Nagamonitor kami di sa Hinigaran. Bulo Bituon Beach ini mo. Keep safe. Salamat gid ra sa inyo, no? Okay. Salamat gid. May tag 30 ko, no? Sa may kwan. May nagapamangkot sang about construction-an kabalo ni kung tagpila ning face shield ni ginatawag blaw. No? Tagpila aksyonan, may ideya ka. Kino may ara ka na sa ngamo niyo. Tagpila na ayhan. Ang presyo ya blaw. Magkota sa blaser. Basi, amo no? Kaya may nagapamangkot diyo, tiway ko kabalo ko lang presyo bla. May kapamangkot aksyonan kung tagpila ko ng face shield sa bla. Face shield? Oo, tagpila na. I-search ko na na Kaya may hambal din nga tag-80. Tapos, may nagamuno man din siya. Kanto kasi Unitap, kay 30 lang na to. Oy. Hindi, nagurus ko damulo ng sunbay. Kami damol-damol na. Tikong guya mo guro nga nipis, bakal ka damol. Kung guya mo damol, bakal ka nipis. Para may nilain siya nga, may nilain. So, may content na? Type of, ang ginagamit. Plastic? Ang plastic. Okay. Sparks of plastic, microplastic, reliable. And UN. May ara UN. Q. QN. Oo. Purti, no? Damo sa mga sunbay, papilian. Namo pilian. Ari may nag-offer gani nga ang balyak. May nagabaligyan na. Lagi mo negosyo yung live to diyo. Ako na, sinyas lang ko sir ko na ako na sira. Kaya gabuli ko disla. Si Kat Martin Paula, 80 to 100 pesos Action Bray if daw may glasses type. Itong pareho sa imo, da may sunglass. Okay. Oo, good evening, Action Bray. San mag-resume ang Fast Cat man? God bless. Inang way pagid na tumada. Further notice pa na siya. Ruel Lanawan sa Roma, Bray 36 na sa Lupwest East ko, no? Damo. Sabi, pamati ka mo kaya pwede ka mo makakanto to ka magbakal. Si Romel sa Rosa naman niya, tag 30 to 50 online Action Bray. Ano na? Si Odi na? Cash on delivery. Good evening, Action Bray. Patamyaw lang na sa mga taga Barangay 27 halong gikamuda. Sa Lupwest ko, no, tag 36 pesos lang. Kaya gina-require ni Subong ang face shields nga ini, please lang hindi nyo pagnegisyohon nga komprahon nyo sa mga baliligyaan kag ibaligya online. Maluoy kita sa mga utod naton. Kaya doon mo naman yung tikang nantuwa. Kaya basi pilang adlaw Sir El Rey, imo naman yung tikaon sa IETF na pareho sang barrier sa motorsiklo, nakita nila nga daw makakwarta di sila, maka-income da. Ang facial sa mani, amo naman yung tutuka nila, basi may mga standards na manibla. Amo na yung balantayan gide, no? Action Bray patamya lang family ni Josephine Cabayaw sa Pontevedra, halong gid kamo. Agustin Torres, tag sa Shinta, Action Bray ang holder daw glasses na. Okay. May ara gin magli sang bulo barato sa no. Sige, mapawayway ko kadali, mabalik ko mga pila lang gid ka segundos.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse. Aksyon Radyo, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:42. Ginaendorso ginaton sa inyo ang ko Section Eden Aboso kay kabalo ka buwas nga adlaw, first day of implementation na sining barrier sa motorsiklo. So ano bala ang tika nga himuon sa aton sining Highway Patrol Group Mark Action? Sila ning agency man sa dalanon nga nagatutok sini. We have on the line Action Eden Aboso. Action Eden, Inday, may gabi. Right. May gabi na do. Sorry. Dutod ka? Ano naman? May barrier? Do may nag-interrupt sini. May barrier. Ay. Ano ni? May barrier. Ara Okay na. Okay, sige. Hindi ka kasuda na yun. Detach ko na yung barrier. Action bike. Action magkutabi sa action kung may isa pa ko nga batch na bilin. Sige. Action Eden, pasin siya again. Action Eden, go ahead. Yes, Action bike. Yung pahibalo gali isang Highway Patrol Group sa tanan natin nga mga ka-action nga nagamotor. Nga tiyumpi sa buwas nga adlaw, wala na sang konsiderasyon. Mga pila naman ini napaisol. Mangdakop na sila Action bike kag maga-issue sang citation ticket nga reckless driving Action ha. Batok sa mga driver sa motorsiklo nga may nagaangkas apang wala sang barriers. Piso kay Captain Robelito Mariano, tagpupuno sang HPG Negros Occidental. Isa lamang Action drive sila sa implementing unit nga mangdakop kag nagapati nga may nabato naman nga memo. Ang iban sininila nga mga ukon ang iban nga law enforcement unit Action drive angot sa sining implementar umpisa buwas nga adlaw. Pero tidugang pa ni Mariano nga ang desenyo Action drive sang barriers ang ginhimo sang Bohol government kag ang angkas ang ginaprubahan sang National IATF. So amo lang ito Action drive kag wala na sang iban pa nga mga prototypes or iban nga mga design nga ila i-consider Action drive kundi amo lang itong duha. So ano ini Action Eden kung may barrier sila buwas nga hindi atong standards nga sundon from Bohol nga model dakpon gyapon? Ang ginpamangkot na actually kay Sir Mariano Action Bray, naghambal siya nga i-assess pa nila danay ang sitwasyon. I-assess bala nila kung pwede na ini makabing nga barrier ang ginbutang mo temporarily. Pero tigin-encourage kid Action Bray nga ang ginaprobahan nga design sa National IATF amo gitong sundon. Pero for example, Action Bray nagbutang na sila sang kawayan tapos net na abi o assess nila kung bisan kita man ang sunbray regular nga pumuluyo, syempre hindi man nagyapon maka-implement sa social distancing kung net may buslot-buslot man da. Ting aton man lang ni I'm sorry Action Eden, ang aton lang naman sa mga
authorities naton nga may poder sa pagpanakop, ayo lang sir ay konsiderahon ta na lang ni anay ang mga barrier nga homemade bla ang sila lang go Action Eden ay. Yes, Action Bright. Amo na yung hambal sa iban nati additional galastuhan naman ni kay may-ari gini Action Bright mo may-ara ginaiya nga mga example mga company di abi o kung mga mag-umpisa sa negosyo with regards to this Action Bright kaya halos kita mo man nadrablaw sa dalanon halos sa Board of Transportation sang iba nato yung action Bright no motor gidya pero tingin klaro ni Sir Mariano nga sa gihapon mag-asawa kag mag-live-in partner gid lamang ang pahanugutan na mag-angkasanay sa motorsiklo with barriers Action Bright. Kita mo mag-asawa man lang galing nga butangan ta pagid barrier, mag-live-in butangan ta na barrier, in short nga mag-inabot ni sila puluyan naga-lips to lips man ni sila gani. Amo nang punto Action Bright. I'm sorry to use the word Action Eden, kayo prangka lang ko nga tawo mo. Of the night ka mo mag-asawam lang ka mo, kaksanay ka mo gani abot sa balayan to, lips to lips ka mo, gahulid ka mo, tapos mabarrier ka mo ya sa motorsiklo. Dapat dito ka mo stricto, guro sa mga salakyan nga nagatinupad-tupad nga hindi magpamilya, hindi kilala na nga aras paradahan. Amo na punto Action Bright. Sa aton nga sa mga grupo, di bala, sa mga nagamotor diri sa aton. Hindi lang sa syudad sa Bacolod, nationwide man Action Bright, nationwide man yung pagpatuman. We don't know ang punto sang ato may ginplastar nga punto ang National IITF Action Bright pero damo or majority sa gihapon sa mga motorista ang hindi idya gets man ang ila sini nga punto Action Bright kay pareho sina ang ambal mo Action Bright no paglamot sila balay tuluparay malang tiya nga balang barbasi dugay makibot na lang tani nga may inspeksyon naman sa balay nga ang kaptres ang mag-asawa may barrier na sa tunga. Actually ang pinaka-point diri sa ITF naton ang asawa mo gindulo mo sa trabaho mo na? So pag sakaya balik sa imo may kaupod to siya nga base may positive to amo na nga dapat may barrier ka mo. So pag abot sa balay nyo ng barrier na panglampos yun na guro kay mahinaksanay baka mo nagyapon to? Mapalit sa hangin guro Action Bright. Ang laway? Ang bayo. Ay, pero hindi ka kabalo Action Eden kay useless mo, no? Ako ya frankly speaking, abi pagwai kami isang pinaka-point sining barrier nga ini, pinaka-content kag pinaka-useful ini bi. Amo na nang ginapangita tadi ano giduway gini may explicar to Action Eden mo? Kag honestly Action Bright, mas damo pa ya gani explanation nga nagagwa kag ginapaathag sa mga tao, sa mga eksperto na makakos gid iniya sang aksidente sa dalanon. May nabasa ko do 2-3 na no aksidente sa dalanon ang ginapasanginlan barrier. Pero hindi sa ato dito na sa ibang nga lugar nga daw nag-use na gid sila sa Action Eden. Yes, gid Action Bright. Pero wala ta man ginapangumuyo nga mo naman na disubong magdamo nga mga ma-check naton sa blatter nga aksidente sa motor tungod sa amo na Action Bright basi magulpi lang bala mahambal naman nga ang aton nga otoridad nga tibawion na lang nagali kay do suod gigali do delikado basi do testing-testingan lang bala Action Bright how actually suliton tani hindi niya layi ha hindi niya bill hindi niya law hindi pa ni yala niya sang health protocol na to niya sang ETF ha basi magtingala ka muna. Yes, Action Bright. Buwas nga adlaw balantayan tani ang aton dira nga mga ka-action nga nagamotor bauti sundon ang ining ginapatuman Action Bright bangod nga once nga may citation ticket ka understood nga ang papel sina may baylo man nga kwarta Action Bright. Yes ako. Si pamatian natin Action Bright si Captain Robilito Mariano. Meron po tayo na simple may regarding po doon sa ARCA yung sa paglalagay po ng barrier pagka meron po kayong isasama na barrier. So tomorrow mag-start na kaming mag-implement lahat po ng kita natin na walang mga barrier yung mga motorcycle uuwi na po natin titikita na po. So ngayon ma'am hanggang ngayon ma'am nag-ano po rin tayo nag-ooperate po rin tayo pero warning lang sa mga nagsasagay ng mga barrier na walang mga barrier. So ngayon ma'am sinasabihan namin information dissemination pa yung ginagawa namin pero tomorrow after starting tomorrow mag-implement na po kami ang
huli natin, ibigin na po ng request. Yes, Action Bray. Amo tong kakain sa pagpayag ni Sir Mariano. Kaina actually siya ginanawag sa aton. Bangod nga hindi Manila, Action Bray, no, gusto makakos pabala sang additional pang misunderstanding with regards to this. Kay base Action Bray, hindi man panano nga mga ka-aksyon naton. Nagasubaybay abi sa balita, nagpabati sa balita. Kaya mo gusto nila nga pagkabuas Action Bray, wala na sa misunderstanding kay base may marason pabala nga ay wala kami kabalo nga subong na nag-implement etc. Or ano pero kung ako lang ya a sort of advice man friendly advice na Action Eden was guro mang remind lang tagro anay hindi lang kita mang issue citation ticket anay kay awan naging mention mo while agong iban hindi gid yan nagasunod sa mga news abi tiwagid sila ideya most likely sa mga utod tangati ang ginaatubang nila paano sila maka-income para may kanon pamilya nila tibwas ko may ara gid man hambalon buwas paglabay mo din nga the same po nang way ka barrier dakpon ka na ha guro na mo sinagro ayo talang guro first day abi no may mga human consideration man Action Bray nga ginatawag pero hindi lang ni HPG Action Bray ang mag-implement may iban pa man nga law enforcement unit ka nga isang bitaw we understand Action Bray nagligat to na istorya taman si Sir Asibuche nga sila mag-implement kag may poder Action Bray nga makapangdako o kung maka-issue sang citation ticket gina-check ko pa ni gani kay if ma-remember mo na-interview ko diri si Police Lieutenant Colonel Gilbert Guerrero ang spokesperson sa Region 6 PNP nga ko nang isa ka city or municipality nga wala sang local ordinance hindi sila pwede makapanakop kay hindi siya layi Action Eden mo or wala sang executive order hindi sila pwede kapanakop ang pinakamaner nga himuon nila mangsaway gid lamang anay Action Eden nan tapat Action Bray pero kon ang inyo banwa kag syudad way giman sang EO o kon ordinance regarding sining barrier nga ini, di man kamo mag-abuso da nga hindi ikaw abuso Action Eden. Lain. Abuso na inamin ko di kay abuso na. Hindi kamo mag-abuso da sang inyo sining nga mga angkas-angkas nga wala kamo sang barrier bisan hindi nyo pamilya Action Eden. Yes, gid Action Bray kag isa pa gid gali ha nga mga ginapamangkot gid ba Action Bray kay usually sa mga nabukid ba lang area. Ang mode of transportation to is habal-habal. Amo tong gin-mention ko kaina siling kong habal-habal ang sakay 4, 5 anong nila na pang pas-ano ni mga barrier nga ini ano naman? Amo na Action Bray ang pamangkot man dira. Kahit pangabuhian man isang tawo to Action Bray kag syempre ang kabudlayan sang dalan man tubala sa mga ka-aksyon natin sa mga nabukid nga area i-consider to Action Bray nga nakakam up sila gani isang habal-habal kay kakapoy man lakat inoras di ano na lang ni ma amo na diri sa Bacolod usually ang nagaangkas kay sir si Mrs. niya anak niya or live-in niya so kung sa habal-habal ka magambal kita balabal pa sa hiruan hindi yagin pamilya yes tiyanon nyo na isa-isahon nyo na butang hampils tunga da 5 karga niya tinigid sila po, di man Action Bray. Ang habal-habal, ang alagyan Action Eden, di man masugiran, kaya ako na niya, dakong bukid, gin kuya. Ang alagyan to, kabatuhan kag duta lang, wala semento. Iuyat ko sa driver o kung iuyat ko sa barrier. Yes, ako galingon. May guro daw sa mga habal-habal, higti nyo na ang mga pasero nyo sang higot kakanding, parandigin magkalawigit, tinuntogin yung obra sa ITF mo. Daw makahambal lagi ko sa mga gabi nga ilan ni nulo negosyo ganila kay do sundon pa yung standard sila ti may baligyaan na sa Bacolod may arena na di Action Bray kung may makita na ko gani nga display ni apiho na tagpila ay hano kay do nakita at Action Bray sa picture do fiberglass patudaan ang bugat ginakabit mo Action Bray sa ang haligi to gani ang mulumag-an kita mo Action Bray sa bag na balang iyan na mga estudyante ang stila sa kilid do medyo amo na nga type sa palibot niya kag nautod sa Action Eden tilipos-puson na lang ni Action Eden no Action Brian Morden Action Firing Line Action Eden ang imo na lang bipagbaybay Action Eden be ara na siya pasensya gid Action Elms Action Eden ang ano to hambal mo pinaka last be hintukin na lang be yes, balood na ni Action Bray kung ano ginibala ang material ni bala sang kay kung tanawon sa picture do ka fiberglass Action Bray mo. Yes. Di nagambal nga mahal-mahal na. Kag di syempre ipahimo mo gibala hungod Action Bray. Ang arko kung tapikan sang material dira para himuon nga barrier. Gamakadto na ko buwas kini sa Aguila Glass sa Libertado kay gapangobran sila mga pirtahan nga slides black.
Glass light. Papahimo. As, do ka social si imo yan, sliding imo yan. Gusto ko yung damol, pero hindi ka kalapos ang laway isang asawa kung bana sa ibanda. Action firing line. Anlagan, Roson Bray, do 20, gito pala ligban, mga do, kapugat na daan nga may angkas ka. Kabalo ka kung nipis, basi mapalid ka laway, may ning damol, kabisan tuplaan mo, di maglapos. Firing line. Actually, din salamat, Ged. Yes, actually, mga natipon man natin nga balita gikan sa Highway Patrol Group in Section Ida na Boso. Una sa balita, unang section sa Bacolod Action Radio. May naga-intradi ganyan siya sa Lazada, may display na. Sa Shopee, way pa ne. Sa Lazada, kung isa ko butigon pa nila, in presyo, pag total niya, lain man presyo yan. Ano pag atras ka, imbis nga add to cart ka, ba minus to cart ka. Ang N95 Galea, ang balsang doktor ng amigo ko diyo, para lang na sa mga frontliners. Surgical mask pwede gid sa mga utod naton, kag ang cloth na mo ning gina-require, anaya, kipigado. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19
COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito. Open Standard Time, last 9:03. This time check is brought to you by Carbon. Firing line. Gina-endorsota sa inyo ang Santon Plus Herbal Capsule kag may kay Nanay Bukay Supe sa Antipolo dira sa Pontevedra. Salamat ginanay Bukay, nagabaha da no. Kag si Iloy Arn and Tatay Rene Mungkal. O Tatay Rene naga-monitor. Way kita sang oras mga ka-aksyon sa aton nga pagpangalaga pod sa bugos nga pwersa sa Aksyon Radio News Team. Ini si Aksyon Brian Morden maghilibati ta buwas sa mga pong istasyon kag oras. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.